Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules sa 16 na bulan sang Nobyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon para karon nga adlaw. Oy, 46 lang kuno ang nagkalamatay sa anti-drug operation sa termino ni Presidente Bongbong Marcos. Oy, bantag at tubanga kuno ang tanan nga aligasyon batok sa imo. 15 ka mga personel ang ginatudlo among responsable sa pagpasulod sang kontrabando sa bilibid. Bantay sa lakay ang gwaya. Napulo kadlaw nga insentibo sa mga empleyado daw mayadman. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, Standard Time, Lasay 34 na ang Bureau of Correction, no? Nagkilala 15 ka mga personnel ginaligar amo ang nagapasulod sang mga kontrabando sa sulod sang Bilibid Prison. Kahapon ang pagpakiginonanon upod sa media, upod kay Bucor Directorate for Administration Director Geraldo Aro. Silingya, sa 15 ka mga personnel, 12 ang halin sa Bucor kag 3 ang sa Bureau of Jail Management and Penology. Wala yagi ningadlan ang mga ngalan. Amo gali ini ang nagakatabo nga kadamo sang mga kontrabando nga nagapasulod kay mga empleyado malang sang Bucor kag BGNP ang nagapasulod. Dumdum kamo nagligad nga bulan, linibo ka mga kontrabando nga mga items na recover sa sulod mismo sang National Bilibid Prison. Pertito, may mga 7,500 ka ining can in beer lang ni, 1,142 ka mga communication devices kag accessory, 1,314 ka mga makamamatay nga armas, 1,019 ka mga binandol o kon ining sigarilyo. Pwerte pasulod dito, pinakiti nga sigarilyo, 104 ka gambling materials, 150 ka mga hindi maintindihan nga mga kontrabando, 55,000 nga kaso mo man, pila ka mga sachet nga nagaupod na unod nga illegal nga druga. Tituod man, sino makapasulod yan ni Bilanggo? Kaya ara ka sa sulod sa silda? Sino kakapot sang yabe? Kundi ang mga empleyado mismo sa Bureau of Corrections. Sino nga nagapasulod na gabukas abre? Kundi ang gwadya sang inyo Bilibid Prison. Tiamo ni Slaw, ginalimbitan 15 ka mga ngalan, pero wala giningadlan. Hingadli nyo na, pagkatapos pangakasana da ang mga empleyado, kay amo inagali sila ang naganegosyo sa sulod sang Bilibid. Hamak mo, pasudlan mo sang beer and kana, ibaligya mo isa ka bilog nga kana, isa ka libo, hamak mo nga negosyo. Sa sulod, tanan nga mga negosyo sang druga, ara tanan nga i-request sa Bilanggo, ara, basta may money. Ti sino makapasulod sina, sinoong gaabre, sinoong gabukas sira sang among puertahan sang Bilibid.
makabukas na priso, kundi ang gwardya, sila man lang amo natawag nga bantay salakay. Sila man ang bantay, sila man ang salakay. Amo gali ina kun nga porte ang sindikato, hindi lang mga bilanggo ang sindikato, mas sindikato pa ang mga gwardya. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanong sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may gimpamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makausap. Hapon na sa isa kapag pakiginunanol pod sa katapos ang media sa Camp Bagong Diwa sa Tagig, ginpalayag sang PNP Chief General Rodolfo Asurin. Silingya, halin sa pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos, 46 lang ka mga sospetsado sa anti-drug operation ang mga nagkalamatay. Sa sobra, 18,500 ka anti-drug operation. So far, mga 46 ang nagkalamatay na record kag ang mayoriya sini halin pa sa Region 11 sa Davao. Ang pamangkot sang media nga daw medyo manubo kag na-maintain ang kadubuon sa mga nagkalamatay sa arangkada batok sa druga. Ba maayong sabat kapon ni Asurin niya Baluka, ang PNP, may instruction kami nga dapat i-preserbar gid ang kabuhi. Kinahanglan may ara maximum nga tolerance. Hindi pwede nga patyon mo lang ang isa ka tao kay may ara kita korte. Pero ang mando kon mabutang sa delikado ang kabuhi sang kapulisan, dira kag dapat dipinsahan nila ang ila kaugalingon. Maayo no, daw medyo kulukalma ang pinityanay sa panahon ni Bongbong Marcos. Siling ni Asurin, mga 9.7 bilyones nga balor sang iligal nga droga ang nakumpiskar halin sa magsugod ang administrasyon sa 18,505 ka operation nga nagresulta sa 22,646 ka mga ginaresto nga mga sospetsado sa droga. Ginaresto lang kay suno sa ila ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos may instruksyon ipreserbata ang kabuhi. Lain niya sa nagligad to ya, nga basta daw ginadua-duaan ka kag daw medyo may dutay lang nga medyo sinabtanay, bang-bang, patay. Dihama ka nagkalamatay sa panahon sa nagligad nga administrasyon. Kabay pa nga magpadayon ini, dakpanay lang, ilupot sa bilangguan galing nga ginutok na no. Pagkatapos pasakaan kaso sa korte, hindi kay Diyot dako, patyon dayon. Itagaan taman jutay nga balor ang kabuhi sang tao. Mayo ni, daw lipay ko kapon sa pagbasa ko nga ang instruksyon dakpon. Patyon lang. Kung kinahanglan, kung mabutang sa katalagman, bumato, pananglitan ang mga drug addict kag mga sospetsado sa droga. Kung magpabarak armas kag kung daw mabutang sa kadalagman ng kabuhi sa pulis, dira kag maghimo sila sang tikang. Pero kung madakpan man lang, hindi na
gilayon pagpaarakan. Kay nagligad to basta suspitsado ka o kung banakpan ka. Wala damo gamo nya kapoy pana paburuin na lang ibutangil da markahi nga illegal nga duga nagbato. Daw maayo niya. Kung magpadayon ini nga sitwasyon sa aton pagginahom sa PNP na mayo-ayo niya. Bisan na paano may dutay man na nga balor ang kabuhi sa aton mga kauturan. Kung wala malang gabato, dakpa lang. Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
Ang masunod nga balita kag isyu. Kuan sa nga mga ayo ginabakal silpur ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra. Lasay 53, diri kita ho, amo ni ang mga hagna nga makatawo. Amo ning mga hagda nga pro-empleyado. Ginaprubahan na sa Kamara sa final reading. Ano ini siya? Ang pag-aprobar sa third kag final reading sa pagpasaka sang mandatory yearly service incentive leave sang mga empleyado. Kundi may ara kita ya daw mandatory gid. Nga kada tuig may ara kita 5 kadlaw gid nga dapat ipahuway sang empleyado. Ti halin sa 5 gin dugangan pagid 5 kadlaw ginhimo na 10 kaadlaw. Kag ining hagna nga ni ining House Bill 988 nga gin-author sang representante sang Baguio nga si Bart Go baw nakaangkon sang buto 273 ka yes vote. Wala sang nagbalabag kag wala sang abstention durante sa plenary session. Nami ni amo niyang maka-pro-empleyado nga manghagna. Sa dalom sang among hagna na 10 kaadlaw nga mandatory sa ginatawag service incentive leave sa mga empleyado himuon na 10 kaadlaw. Kag ini maabil man sa mga empleyado nga nakaserbisyo sa ila trabaho sang isa ka tuig. Malo ka madamo sa mga hagna nga garinagumba lang sa Kamara kag Senado. Pero may mga hagna ya nga para sa akon makatawo bala. Amo ini siya, isa ho, nga himuon 5 o kon himuon 10 ang mandatory yearly service incentive sang mga empleyado. Amo niyang mga hagna nga kampyon. Inablang bira ka lang nga bira sa nga resolution dire, hagna dire, wala kag tuo, nga wala man implementasyon. Nagagad ka exhibition, ala, halos kada ko, sakyan mo, resolution, wala kag tuo. Pero ang implementasyon, pigaw, kag hindi makatawo. Amo niya ang manami, kay para gidini sa benepisyo naton, ikaw, kita, nga mga empleyado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Mobility! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi.
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagkiko kay basta. Uno, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.